Ari balantayan mga puso duha ka low pressure area kun LPA gin monitor subong sa sulod kag pati man sa gawas ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang LPA yara sa sulod sang PAR uli na sipatan sa kalayon nga 1,015 kilometers east northeast ng extreme northern Luzon. Samtang sa gawa naman sang PAR yara sa 2,470 kilometers sa silangan nga bahin sang Eastern Visayas. Sunod sa mag-asa, wala pa gihapon ginadulang tsansa nga mangin bagyo ang duha ka LPA sa mga masunod nga adlaw. Manubong tsansa sini nga magtupa sa duta apang ginalauman nga pabaskugon sining habagat nga magapaulan sa pila ka bahin sa Pilipinas subong nga semana. Base sa datos sa Metro Weather, posible ang pag-ulan sa pila ka bahin sa Aklan, Capiz, Iloilo kag Negros provinces. May tsansa man sa ulan sa iban pang lugar sa Pilipinas.